Isa na naman ka-round sang oil price hike ang ginalauman sini nga semana suno sa mga industry experts matapos nagpatuman man sang malapit 6 pesos nga increase sa presyo sang gatong sang tinalikdan nga semana. Ginalauman nga magasaka ang presyo sang gasolina sang 80 pesos, tubtub 1 peso and 10 centavos kada litro. Samtang magadugang naman sang 2 pesos and 70 centavos, tubtub 3 pesos ang kada litro sang diesel kag kerosene. Masami nga ginanunsyar sa mga fuel firms ang price adjustments kada Lunes kag gina-implementar pagkasunod nga adlaw. Ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa net increase nga 15 pesos and 65 centavos sa kada litro sang gasolina, 35 pesos and 80 centavos sa kada litro sang diesel, kag 26 pesos and 75 centavos sa kada litro sang kerosene. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 93 centavos. Samtang suno naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 52 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 18 centavos, ang Saudi Arabian Rial ang may baylo nga 15 pesos and 69 centavos, kag ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 64 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 65 pesos and 15 centavos, tubtub 67 pesos and 20 centavos, ang premium ang nagabalor sang 66 pesos and 5 centavos, tubtub 67 pesos and 75 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 76 pesos and 5 centavos, tubtub 77 pesos and 75 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo!